Nagdanga sa 293 ka mga pasahero ang nagka-stranded bangod sa gitpapanaog ng cancellation sa mga biyahe sa mga puerto sa Iloilo. Inaging kumpirma ni Ensign Eljan Ga, ang Deputy Station Commander for Administration sang Philippine Coast Guard o kon PCG Iloilo Station sa interview sang K5 News FM Iloilo. Sunod sa natong dan base sa monitoring sang PCG Iloilo Station, isang stranded sa Port San Pedro Passenger Terminal, 115 naman sa Iloilo Ferry Terminal, 20 sa Iloilo Fast Craft Terminal kag 103 sa Lapuz Wharf. Sa bahin naman sang probinsya sang Iloilo, may 54 na stranded nga mga pasahero sa Dumangas Port. Dugang pa sa natong tantion nga may mga stranded nga pasahero naga-coordinate ang ila talatapan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD kung anong mabulig o kung assistance nga mahatag sang ahensya para sa ila. Sa bahin naman sa mga sakayan, mayaras ng 60 ka mga sakayan sa mga puerto sa bugos ng Iloilo ang na-stranded bangod sa epekto sang Bagyo. Ini ang ginlakipan sang 46 ka mga rolling cargos, 11 ka mga passenger vessels kag 3 ka motorbangka. Sunod sa natong dan magapabilin nga kanseladong biyahe tubtob nga hindi malift ang warning halin sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kon pag-asa para sa safety sa mga pasahero kag mga crew sang mga sakayan. Aton nga mga ro-ro vessels from Iloilo to Guimaras and also ro-ro vessels from Dumangas to Bacolod City. So sa subong wala kita sang biyahe tungod din sa tropical storm nga kay Kristine kag amo ni siya subong aton diri nga sitwasyon diri sa maya. Okay. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.